Kahag sa Good Vibes Pineapple Processing Building ipatukod sa Barangay Minapasok sa Calatrava. Ginpatigan Martes ang aga ang groundbreaking ceremony para sa construction sa pineapple processing building sa sitio Pasing Truck. Sa post ang Barangay Minapasok, ilagin siling nga dako ini nga oportunidad para sa mga mangunguma para sa dugang nga income. Ang duta nga ginpatindugan sini ang ginapanag-iyahan sang mag-asawa nga Richard kag Phoebe Baluarte kag ila ini nga gindonate. Ginpasalamatan ni Mayor Marilina Ira ang pamilya sa paghatag sang lugar para sa proyekto. Ang ini nga proyekto nangin posible sa pagbulig sa Department of Science and Technology pinaagi sa ila community empowerment through Science and Technology Program. Pinaagi sa sininga processing building sarang ang mga mangunguma nga makahimo pagid sa wine, langgaw, kag juice. Ang barangay nagalaom nga pinaagi sa sininga proyekto mabuligan ang pag-uswag sang pangabuhi sang mga mangunguma. Ang Calatrava ang isa sa mga may malapad nga talamnan sa mga pinya diri sa Negros.